Sa Good Vibes, magpanindahan nga wala sang dala nga cash ang pwede na sa merkado sa Victoria City. Paano? Hibaluon sa report ni Romeo Subaldo. 95 lang, 195 yata. Ano? 95 lang presyo, 195 ang ihatag. Basic na tip. Tip 100. Muna ipagigwa ka lamay. Wala untata pag-istorya sa managbaligya sa Victoria's Commercial Center kung VCC nga si Noril Poras sa natabo sa iya ka inasang aga. May customer siya nga nagbakal sa iya sang 1 kilo nga kalamay gamit ang e-wallet nga GCash. 95 pesos ang kilo sang kalamay. Pero ang ginpadala sa iya nga GCash, 195 pesos. Wala maging kuha sang customer ang kalamay nga ginbakal sini. Ang iya customer, ang alkalde man lang mismo sa Victoria City nga si Mayor Javi Benitez. Okay. Bibili ko. Sige. Bibili. Pero hindi ka gamitin mo? Ayan. Okay. Very good. Siya ang vendor nga nasampulan ni Mayor Javi sang cashless transaction sa paglunsar sang Paleng QRPH Plus program kay nasang aga sa syudad. Luyag abis ang Bangko Sentral ng Pilipinas nga mapatuman ang cashless transaction sa mga merkado sa bugos nga Pilipinas. Sa Western Visayas, pangduha ang Victoria City sa mga naglunsar sa Paleng QR. Una ang Bacolod. Kag sa bilog nga Pilipinas, ika-11 ang Victorias sa mga LGU nga nag-adapt sini. We want to find ways so that all LGUs are able to set it up and all markets are able to set up the Paleng QR system. Not only vendors but also consumers who can take advantage of all of the digital advances that we can muster. Pwede na makapanindahan sa Victoria City bisan wala ka sang dala nga cash. May mga manugbaligya sang isda, manug karne, kaag manugutan nga nagagamit na sang mobile payment service sa pagtransaksyon. Sunod sa mga manugbaligya, may mga nagagamit gid man sini sa pagbakal, kaag bentahan man ini para sa ila. Likaw sa budol-budol, likaw pa sa peke nga bills. So mga panahon may gamit ka dyan. Kaya nga ang ibang nga tao, wala na kita nakakwarta. Kaya may lang isa, may modul-budol nga tawag. Aray ako may Gcash niya, miss ka na yan namon. Okay niya sa amon, kami nga negosyante. Baton kami ya, sa Gcash. Kag, mapahapos man kuno ang pagbayad nila sa ila mismo nga mga bills, kaya hindi na sila kinahanglan pa nga magpagwa sang cash. Hindi naman sila kinahanglan pa mag-usik sang oras pa bangko. Kung may mga balayran kaya, mas namin, masaya ka-convenience ka tama nga ma-Gcash ka lang kung may mga bills ka nga balayran. Kaya sa akong may mga plan kuya nga bayad, kung isa may mga bank transfer kuya, so mas easy sa akong. Ginapabugal man sa mga manugbaligya nga wala labot nga amat-amat na sila nag-adapt sa cashless transaction, ang ilang nga wet market, mala. Matapos inigit pa kaayos ang lokal nga panguluan, sila mismo nga mga vendors ang nagapaningwa nga ma-maintain ang katinlo sa sulod sa merkado. Sasama may mga silika paypay, may mga trapo. Nasunod ginamo ng tindoan. Kamu mismo, ma'am? Kami mismo. Kami nga vendors, kami nga gawin sa tataran. Sunod sa kay Mayor Javi, kabahin ini sang digitalization sa syudad. May ordinansa ang syudad para sa digitalization. Pinaagi sini, malikawan nga mabiktima sa peke nga kwarta. Kabudlayan sa pagsinsilyo kag may digital footprint. Ma-monitor nila ang nagasulod kag nagagwa nga kantidad. Kag ang digital record magamit pa sa pag-loan. And what happens with the digital footprint, they can see all their transactions, anong record keeping nila, hindi na kinanglan siguro, they can plan better. And on the bank side, or on the BSP side, mas makita nila kung ang credit worthiness ng isa katao. So mas makapos ang ila pag-loan. No? Na eventually, kumbaga ni Jibber, eventually, na hindi kinanglan na isang lang, or may na collateral. Sa Disyembre sining nga tuig, ginalauman sa syudad nga ang mga negosyante kag mga tricycle drivers may kaugalingon nga e-wallet accounts. Kag bangot initanan na nagasalig sa internet, ginatinguan man sa karon sang LGU nga mapakusog pagid ang internet connection sa ilang nga syudad.